Kapulisan ginatutukan ang insidente sa mahinubog sa tion sang curfew hours. Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ginadusong mas malipot nga curfew hours agud mabatak ang negosyo. Yaring balita ang atong gintutukan. Sa ini nga video, makita nga wala pa na murag-muragan ang ini nga lalaki nga ginreklamo sa pagpanggamo sa ila barangay. Ginapahayag na tama ni isang agwa de Pataranta, gani bisan sa presensya sang pulis, wala ini nakulbaan. Sa records ng kapulisan, padayon ni nagasaka ang mga violators ng MGCQ rules. Humanin Biyernes, masobra 200 ang manadakpan nga wala sang face mask. Wala nag-obserba sa physical distancing, kag nagaliho-liho nga hubog sa tion sa curfew. Pag nakainom gani, nagagawa ang ilang mga dugay na nga hibubunot, amo na nagamaoy na di na mapagwa kung hindi pa nakainom. Kapareho sa ini nga lalaki, bangod ligwa na nga makabakal sa ilim noon, sang nahubog, utod sining na tripan. Gani sa presuhan na bugtawan. Wala, di man ito na bugtihan lang ito. Actually, wala ko lang Hubog kagita, nataman? kaya nakita, nagugtihan ko kaya nakita ko lang ito. Samtang, ginaduso sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang pagpalipot sa curfew hours agud makatibawa sa mga negosyo nga naga-operate kun gabi. Sa Baylo, alas 10 ang gabi tubtob las 4 sa kagahon ginaayo sang MBCCI nga alas 12 sa kagahon na lang sugdan ang curfew. The 2 more business hour might give us more revenue also. And what we need now is more sales, more revenue so that we could hire more people also. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.